gabi sa inyo tanan. Pasensya na medyo late kita. May emergency lang kita naging attend. At the same time, medyo nabudlayan kita sulod sa aton internet. No? So, sa sini na gabi, magapamalandong kita sa pulong sa Ginoo. Kung may mga Biblia ka mo palihog, abrihin nyo sa 2 Chronicles chapter 7, verse 12 to 14. Siguro medyo kakaiba subong, hindi ka mo matingala aton camera, lain na ning cellphone, kagaton set up subong. Actually, we are preparing tani for Sunday service sa church, and we will be reopening sa aton gathering. Pero kaso lang siguro aton i-postpone, no? Ang officers sa Ligad na Sunday nag-meeting and nag-agree na pwede makabalik sa pag-obey man for 50% na attendance naton. Pero kaso lang, for 2 days nag-tinlo kami dito kag hindi available ang mag-disinfect sa aton. So we are preparing for cleaning and disinfection sa lugar para mas confident man kita sa bugay sa Ginoo na kung magkadto kamo dito. So sa sini na Sunday, pakamayon lang nato na mag-live stream kita gihapon. Pero sa church, mabutang na kita dito. So I don't know kung paano inihimoon. Pipila lang siguro or diri lang kami ma-live stream. No? So pangamyuan lang naton mga utod sa Ginoo, and of course I'm also praying and considering sa sini ng mga butang na hindi kita mabutang sa alang-alang kay ang COVID-19 subong saka gihapon. No, I believe siguro na mga more than 22,000 na. So sa sini na gabi pagpamalandong sa pulong sa Ginoo sa 2 Chronicles chapter 7 verse 12 to 14. Kung may mga Biblia ka mo palihog, wala dira sa aton projector, ang aton na manog wali hindi available subong, no? So in verse 12, "And the Lord appeared to Solomon by night and said unto him, I have heard thy prayer, and have chosen this place to myself for the house of sacrifice. If I shut up heaven that there be no rain, or if I command the locusts to devour the land, or if I send pestilence among thy people. 14, if my people which are called by my name shall humble themselves and pray, and seek my face, and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven, and will forgive their sin, and will heal their land." Bala naton sa nation of Israel, nara sa Old Testament, and ini na mga tao have come to really accept sa kung sino ang Ginoo, but nagaabot man ang tion sa ila kabuhi na nagapadayon sila sa pagpakasala, and God would extend pestilence sa ila, mga disaster, calamity sa ila nasyon, and even sa ila ng mga kaugalingon, in a way na ila ini ma-realize that they will come into repentance. And considering sa aton passage sa sini na gabi, here comes God appears to Solomon at the time na natapos niya ang house of the Lord. And ang Ginoo nakipagstorya sa iya. And kanami sa sini na tion because after na natapos na and ready for sacrifice and ready na ang mga kanakan sa Ginoo na magkadto dito, tudluan sila sa Ginoo kung ano dapat ang mentality kag ang ila tagipusoon when it comes sa sini ng mga butang. And this will also help us as we reopen sa aton worship service, and of course pipila sa aton biskan ako alanganin pa, but yet in God's own perfect time, amat-amat lang. So makita naton sa sini na passage the when of disaster. Actually diri sa verse number 13, nag-start diri ang verse with the word if I shut up. Actually ini na word rather than if, this can be best translated as when. So when, and the when of disaster. Even 1 Peter gani ma-note nato na siling sa ni Apostle Peter, let us not be surprised when the very trials come upon us. And even James chapter 1,
Kumaga, when we face trials because of perseverance through these burdens will develop us into a better believers. So kinahanglan ato bangon naton amo nang challenge kag exhortation ni Peter, amo man ni James kag hindi if whether you are a faithful Christian or if you are not a faithful Christian, may ara gid mga pagtilaw sa kabuhi, may mga problema, may mga disaster na mag-aabot sa tagsa-tagsa sa aton. So when tragedy comes, ang aton feeling of safety and security is removed. Kaya that's why may ara kita mga reaction. Let's look at 4 lang diri ka mga manner of reaction. First is we question. We want to know why this happened. Nga agin allow ini sa Ginoo. Kung siya sovereign, nga wala niya ini gin prevent sa akon. O kung may ara man disaster nga wala niya gin prevent. So may damo na mga na question, but isa sa mga questions dere is ining why. So we question about God sa iya sovereignty, sa iya pagka-Diyos, and we question God why, no? So pero diri makita naton na ang isa ka nagatubo sa Ginoo, no, of course hindi man kita magsiling na hindi kita gakahadlok, no? Of course kung mahadlok kita, ginatudloan gid kita sa pagpangamuyo, and ginatudloan kita sa Ginoo that kung mag-abot ang mga pagtilaw sa aton kabuhi, na dumdumon naton ang mga answer sa aton why na question is that magahatagin ini sang pagpakamaayo sa aton. The next reaction na makita naton diri is we become angry. So mangakig kita, and sa kung anong magakatabo, no? Mangakig kita sa kung sino nga tao, mangakig kita sa gobyerno, o kung mangakig kita sa iba na mga tao. And bangod sa pagkaakig, gusto naton ga-desire kita for revenge, gusto kita maka-strike sa iba na mga tao, and lalo na at times na ang ibang tao mangakig sa Dios kag i-blame nila ang Ginoo. So lalo na sa mga Kristiyano na naga-alagad sa Ginoo na matutom, no? Kag at times makapangakig. So ikatatlo diri na makita naton, we feel sadness. So ang third reaction is sadness. And sadness of what happened to so many people and to our country, just like the Philippines and in some other countries, and ini dala, no, sang kasubo. Of course ini ang COVID-19, damo na mga kasub-anan, but in return pasalamat man kita sa Ginoo na ini magabulig sa aton sa pagpalapit sa iya, magausisa sa aton kaugalingon sa sini ng mga